ko lang ni, iyari sa aton nga linya ang head sang Disaster Risk Reduction Management Office sa Talisay City. We have Sir Geoffrey Gutierrez. Sir, good morning sa Action Art, sa Action Radio Bacolod. Good morning, Action Art. Yes, sir. Sir, ma-check lang ko ay, area sang San Fernando, may nakabaton kami sa News Center report, nga daw may natipag nga porsyon sang dalan. Ano ang status to, sir? Kag ano ang sitwasyon to? Yes, Action Art, no? Actually, ang pagkatiphag, dahil sa ano pa niya, sang pag-typhoon audit, ito na siya natabo. Typhoon audit pa na siya natabo. Pero dumay bago sa mga natipag nga porsyon, nagdugang lang na, sir? Yes, siguro nagtugang ni siya kahit tungkol nga nag-ulan kagapon dito nga area. Pero after typhoon audit, na-advise na naton nga hindi na pwede inangadalan. So, sa mga four-wheel vehicle. So, ang ginapalabay ito actually, adbisuhan na ang barangay nga pabantayan, kag ang bantay bukid, dira nga na-assign nga ang allow lang mag-agi ang mga motorcycle or bike. No? Okay. So, ang mga four-wheel vehicle, gina-discourage naton ang pag-agi dira. Kag actually, subong ang aga, may schedule dito nga mag-check liwat ang area assessment na pagpunta naman sa aton nga engineering office diri sa Talisay. Kag actually ang kontraktor do ara da subong da sang dalan nga ina do ara da subong nga may ginakayo nga portion. So pero i-check ta subong adlaw na. I see. Aha. Kung mo ini siya nga dalan, ano ni siya, national road, sir, kung barangay road lang, kag di ini galapos, anong gangot sinada nga mga barangay? Actually, barangay, kay from, ano yung sa to, alagyan, isa from San Fernando, nga haling kabi ko na San Fernando, labot ka na sa sitio Tambara. Tambara? Oo. Okay. Nga lugar. So, ang galabay kay asang sitio Tambara, may mga kumuluyo, mga community. Okay. So, ang mga taga dito, isang masami dira ang galabay. So, ang mga atos ng mga bike nila, hindi bike ng mga mountain bike saka dito. Kag ang mga turista, local tourista di sa Talisay, kaya doon may mga gagmaya to mga pihan kag resort sa dito nga area. So, gi-advisean na ang barangay kag ang mga mismo dira sa area nga hindi nagid pagpaagyan kay actually delikado may katama ang ang sitwasyon. Bali sir, taas ni siyang kunin natipag siya, pero ano ba taas ning banglid nga kun basi kun matabuan niya karon? Oo. Taas siguro estimated ko di siguro hindi na magnubo sa 50 meters mo. Bao kataas? Oo, taas din siya katama, oo. Okay. So ang ato na lang guro abiso da sa mga nagalabay kapin pagid sumong nga rainy season kita mas mayo ni sumong kay daw mayo ang dalagan sa aton sining kuan subong sitwasyon sa panahon. Pero sa tanan nga may plano maglabay dira kapin pagid ko nagainulan halong gid sila guro sir kag hindi gid dapat magpadala pa kamo sa lakyan da kung nagkakarga kamo mga bisikleta nyo. Insakto ina Action Art, no? Actually, balikan do namon karon ang area kag butangan na gid na lang sang lambay. Okay. Nga siguro we'll sit down with the barangay officials na lang kung anong aton solusyon kay kabudlay man kung isira mo ng dalan ang pumuluyo dito lang isa sa sitio Tambara ay way alagyan. Correct. Oo. So hindi naman gusto i-disrupt ang ilang livelihood, no? Siyempre na sila gaagi kung mag-obra sila kag mga produkto na ito nila dra man agaagi. So pero mangita ta paagi kun di ta ni sila pwede ma-reroute temporaryo hasta makaikutan na dira ang dalan. Okay, so bali ang ga-maintain da iya sa city government na siya nga gapakay o kung ang kontraktor nga nag-obra na direkta sa DPWH may idea kas na. I think do iya ni siya ka national mo nga okay. Project or province, pero actually may mga heavy equipment na sa area nga I think gina-ras up man na nila ka maagyan da yun kag safety kitang ginaano naton. Correct. Among malang nang aton sir kay siling ko basing iban bla wa idea dason ari may gatchat kani sa kon nga siling last Sunday nakalabay pa sila to
saka sa Binuldusan Falls. Ara gali na Binuldusan Falls. Oo, may mga tourist attraction na da mo nga gagmay. So barangay na siyang San Fernando, ang sitio amo ng Tambara. Yes, oo. I Oo, see. so gamay nga sityo. Sige. So sir, ang aton mo lang din makabulig kita na sa inyo as partner Yes, namo sir. na Thank you, Oo. Action Art, no? Thank you, sa inyo. Para nga mabisuan tada blang iban nga basi mag-hiking sila to, tapos ang iban maghala pa ka dinala sa salakyan. Oo, Hindi na lang na maglabay, no? Kag bisa Oo. ma-areas da. Yes, sir. Correct, Gid. Salamat, Gid, Action Art. Sige, Sir Geoffrey, salamat gid halong gid permi, sir. Kag Sir, God bless sa likewise. imo. Sige, sir. Likewise. Good morning.